Sa number 1, isa ka major dredging kag declogging ang natalana nga himuon sa National Capital Region bangod sang problema sa baha. Ang syudad sa Bacolod ang mangin una nga lugar sa gwa sang NCR nga ipaidalom sa sini nga hilikoton sa bulan sang Nobyembre. May report si Romeo Subaldo. Nagalala ang problema sa baha kag bisan sa Bacolod City na eksperyensyahan man ini. May mga lugar nga wala ginabaha sang una pero subong ginabaha na. Kaina, nagsapol ang mga opisyal sa Bacolod, DPWH kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Ang tinutuyo, lubaron ang problema sa baha. Suno kay Lone District of Bacolod Congressman Aldi Benitez, short-term kag long-term solutions ang himuon. Sa short-term solutions, major dredging sa kasubaan kag major declogging sa drainage ang himuon. Ang DPWH magapatigayon sini sa National Capital Region sa una nga semana sang Nobyembre. Kag sa ikaduha naman nga semana, himuon man ini sa Bacolod City suno sa kay Benitez. NCR may nabutang na sila sa isang short-term solution for their floods. Gina-adapt na lang sa Bacolod. The Bacolod is a second area nga himuon nila ni ang short-term solution, which is basically two things. Dredging the riverways, river outfall nato, kag declogging ang mga drainage. So duwa nga himuon nila for the short term and himuon niya massive. Hindi lang niya nga daw kot-kot ka lang daw. Sini nga hapon sa pagsinapol, gintutukan ang long-term solution nga himuon para malubad ang problema. Bilang long-term solution, ginporma ang Greater Bacolod Clearing of Waterways and Drainage Task Force nga magatutok diri. Opdan ini sang iban nga mga government agencies pareho sang DNR, DILG kag pati publiko mangin kabahin sa pagpangita sang long-term solution. Isa ka updated nga master plan ang pagahimuon kag suguran ini sini nga Nobyembre tubtub sa Pebrero. Will address ang flood once and for all, no? Okay, it is not rocket science para git ma-solve ang problema, but ang uniqueness ng proposal ning ginimo ta subong is we are engaging the public to be part of the planning purpose. Okay, wala na flood control for 2026, no? The President has instructed that all flood controls should be held in abeyance post-anay until matapos ang review kag ang validation sa mga projects. So we will take this time to do a master plan, an updated master plan of what is needed para ma-solve naton ang baha. Samtang, isa ka retreat ang natalana nga updan sang kaparian, government officials, pati government employees sang Bacolod para sa isa ka white revolution. Suno kay Benitez, pinaagi sini, ginalauman nga mabag-o ang pamatasan sa mga opisyal kag empleyado sa gobyerno. Kag mangin isa man ka pamaagi para sa spiritual renewal kay bisan ano kuno ang himuon nga pagbag-o sa mga sistema pero sa pangkabilugan nagadepende ang tanan sa batasan sang isa ka tawo kung paano siya magpangalagad sa publiko. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.